Nagdangat na sa masobra 12,000 tanan ang kaso sang dengue nga na-record sa Department of Health Region 6 sa Morbidity Week 32. Suno kay Dr. Bea Natalaray, Infectious Diseases Division Officer sang DOH6, yara na sa 12,198 ang kaso sang dengue, di na 24 na ang na-record nga napataya. Mas mataas ang 142% ang kaso kung ipaanggid sa nagligad nga tuig sa kaparehong nga tiona. Samtang masobra 600 naman ka mga barangay ang mayara sang clustering of cases sa rehiyon sa isa. Dugang pa sa natungdan nga kalabanan sa mga pasyente amo ang nagapangidaron isa tubtub pulo ka tuig. Samtang hugot na ginapanumdom sa Department of Health Region 6 nga dapat sundon ang forest strategy batok dengue. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.